Mm-hmm. O pwede man 0945-459-6625 or 707-5373. Hotline na? Amoy listening may landline sila kay mobile numbers. Direkta niya sa APM. Yes, Abi ko sa task force, may task force ba? Di ba? Meron, task force. Iyan ni Kwan, iyan ni Sir, ano to ba? Sir, taba. Taba, oo. Pwede ito actually, pwede ka may lang makonect sa tiyak na numero. Actually, ang trabaho, ang task force, Okay. mamonitor kung may mga illegal dumping na nagkakatabo doon sa mga syudad. Wala pa kuha ng basura. Ang mga uncollected, pa rin ng mga basura actually, kaya actually, ang purpose nila is inidabla pagpalawigon pa sa pilakadlaw in kaso nga may mga uncollected garbage. Oo. Diri sa may syudad sang Bacolod. So, ipeka nila actually kang play o nga Facebook page siya kaya dira ang mga numero sa dapat tawagan in kaso nga may mga reklamo sa mga basura diri sa may syudad sa Bacolod. Mawadaan ko tingogaw. Ano ni? Hindi dara na sa kuan sa Chimpo na. At simpo, doga paus-paus ko eh. Amo gina. Ako nga katwa ka tutunlan ko. Importante diri is Bakod immune system. bakod immune system. Oo. Amagang bagam ako actually nga tingog ko tumatila pero nga ako niya nga panggiyo to ka normal sa gihapon. Hindi wala ang tingog mo, ang panimaho mo, hindi lang. Nagpanabor mo. Agree with actually kag importante makatrabaho sa gihapon na kag follow kita sa health protocol. Oo. Nag-aagal sigla ka diri ako. Sa susunod naman yung service report kabalalaw sa patuloy subong Sabado sang gabi ang action dahil sa Lazar mga ka-aksyon sa rin kaban sa Pinas kabuton ka sa ngaon balita kag salbisyo sama-sama tayo Pilipino una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid aksyon na Dale Salazar. There you have it. Ang sitwasyon sang Bacolod. Sabado night na ito sila nga pagpangalagad. Balikan talaga karon si Dale Salazar sa iya sili balik nga pagpangalagad sa latipon niya sili nga mga aksyon balita. Again, happy birthday kay Kuya Efren, kay Kuya Mark Efren, ha? Happy birthday. Sang Bacolod Eagles Club, amuman kay Kuya Vicente de la Paz. May gabi dila kay Kuya Vicente de la Paz, sa Bacolod Eagles Club. Kay Joshua Christopher Bilas, may gabi igid. Paring ka na sa guys sa Tokyo, Japan, sa Imos, Cavite. Para si Martin Aliling. Samiyaw lang ni Ronnie Gordon, classmate niya si Joel Soriano, sang Borgo Street, Valladolid. Mr. and Mrs. Lowe Di Paulan family, sa mga taga-Dunganon boys na, may gabi igid, ha? Kay Ging Alib and family dira sa Country Homes Istipanaya, sa Tacloban araman si Cyrus Martinez. Gapa urok-urok man pamati, no? Toto Yamski, William Frias. Anang silinte kakabataan may gabilan dira, no, sa Barangay Pahanokoy. Happy birthday kay Nanay Tessie Pineda. Nanay Tessie Pineda, happy birthday halin sa pinalangga mong anak kay Sir Roberto Pineda Jr. Sa Binalbagan, haraman si Osimong Caltorilla. Sa Rochester, Minnesota, USA, si katendan si Madam Vanessa Mayo, good morning. Arnel Bartolome. Sa EB Magalona, DRRMO, happy listening lang. Architect Ligaspi Mahinay, mayong gabi. Kay Kumari ko, Rowena Jopinis Baquiano, mayong gabi gid. Ang hepe sa Kawayan Police Station, mayong gabi kay Police Major Roberto Injapi Jr., kag kay Police Lieutenant Liberty Injapi sang Bacolod City Police Office. Cyrus Martinez na may kabigid. Kay Julieta Colinco. Tamyaw lang si Eliseo Catalunya sang Tacorong Sultan Kudarat. Umaluminada may gabi. Ibon-ibon sir sang Germany. Tamyaw ng pamilya dira sa Morsia. Kativer sa kay Jasin Malunes. Kay Kuya Maki Kayong, shout out sa WBR2
Alin na kay Kuya Maki kayo nga sa Bacolod Eagles Club. Boboy Obinada, may gabigid. Sally Auki Di Sousa, Sambelage. Classmate niya si Jolinda Pumuso sa Barrio Maaw. Uy, salamat kay Iboni Butcher sang 200 stars. Likewise sa kay Sir Roberto Pinida Jr. Sa kay Mr. Mrs. Pablito Benedicto and family dira sa may barangay Minas Sipalay. Sa mga taga Peel Power kay Maninoy May, kay Maninoy Chari Salvacion dira sa La Carlota. Ronnie Gordon and family. Ginatamiyaw naman dira si Nonoy Chow Peralta sang Basro Sumag. Ari na kay Juliet Sierra Frontliner. Nagapaurok-urok man, no? Sige, i-check na ko ng report gikan sa kay Action Nelson Pateño. Standby sa report ni Action Roger Guteb. Standby man sa report ni Action Arlo Ticar. Unahon ta report ni Action Nelson Pateño. Live gikan sa First District, covering sang Toboso, Calatrava, siyudad sang San Carlos, no? May gabi dira sa kay Toto Amado Ladua Jr. Daw nagapaurok-urok Toto Amado Ladua Jr. Kay Lupin da sa Hermelinda Homes. Lupin sang Hermelinda Homes Mansilingan. Ara, paurok-urok man pamati diri sa Action Night Patrol Program. Kay Toto Curvy Federes. Bao nakakuan siya? Nakalantaw si Toto Kirby Federes, oh. Si Lodico Kirby Federes. Ara sa lantaw sa atong silinga Facebook Live, no? Ara na noy si Action Nelson Pateño. Busy daw may ara na sa to linya mo. Isa lang imo do telepono sa iya. Duwa na dang linya ni Action Nelson, no? I-double check lang, be. Huwag ito da lista Action JM sa kay Nelson Pateño. May ara ito da lista sa kwan, sa aton nga directory, da. Check lang, abi, da. I-kwan lang, isulit-sulita lang, kontak ang number ni Action Nelson. Kaya kung sa kwan man among. Sa signal block isa. Kung lang signal ni Action Nelson Pateño, unahon tanan si Action Arlo Ticar. Si Action Arlo guro muni ko sablang diferensya kay weta kabalo kung anong plastada bla. Kung lang si Nelson na si Action Arlo Ticar eh. Para si Arlo Ticar, unahon tanan ng guro anay kay simpo tagin nalagas ta lang, no? Standby sa report ni Action Roger, standby sa report Action Nelson Pateño. Unahon ta si Action Arlo Ticar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports. Sino sa linya to? Sino ng ara sa linya? Si Nelson ara na? Action Nelson sa linya na? Kung lang alang si Nelson na tala si Arlo Ticar. Action na kita. Gasalatan si Nikron, wala tanikron sang pinasatuan si Nikron, ang simpo ta daging nalagas ta lang. Unahon ta si standby kay Arlo, standby kay Action Roger Gutib, si Arlo Ticar standby. Unahon ta si Action Nelson Pateño, line number 3. Alang. Unahon ta si Action Arlo Ticar, no? Kaya ang simpo ko ginalagas ko lang. Action Arlo, line number 3, yapis kami. Action Eric, pagkaligad sang pila ka simana pagkatapos nga ginimplementar ang Comelec gun ban kag Comelec checkpoints
si Police Lieutenant Colonel Robert Bitate nagpahayag nga ini sila ang nagapatigayon sang duha to tatlo ka mga checkpoints kada adlaw nga kung sa diin katuwang sang Silay City PNP nga nagapatigayon sang checkpoints amo ang Provincial Mobile Force, First PMC o kon First Provincial Mobile Force Company, Regional Mobile Force kag Aviation Security Group. Sa ginapatigayon nga checkpoints ng Silay City Police Station laban sa mga violations nga ila sinin obserbahan amo ang sabahin sang curfew violation kag ang iban sini violation nga nakomiter sang pila ka mga motorista nga sabahin sang traffic violation kag wala sang reported gun ban violations nga na-record o kung violation nga na-record sa karon sa Silay City PNP. Apang ang mga kapulisan sang Silay ang padayon nga nagakampanya na hindi dapat magdala sang armas luthang o kon patalom sa oras sang pagbiyahe. Si Police Lieutenant Colonel Robert Bitate Action Eric ang nagapilar sa mga pumuluyo sang Silay, ilabi na ang mga nagapangidaron 18 panubo nga kon mahimo ini sila hindi magwa sa ila sini nga puluyan kag wala sila ginapahanugutan nga makalagaw bangod nga sa karon nagataas ang kaso sang COVID-19 sa syudad sang Silay. Sa Dugan City, yari ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Bitate sa interview sang Action Radio Bacolod. O, nagagawa na doon na magtaas ang victim reports and firearms, no? Dahil may kita sa kung strictly implement ka kumilig ka naman, no? Hindi ka ito pertining sa firearms para manilig sa mga victim reports. Kung hindi yung binamon kung ano pa nila. So, again, kung nagdadala sila, kung nagdatravel ka, in violation of kumilig ka resolution nila po nila. So, ikaw na yung pagkakit sila. And secondly, as of this time, we are in alert level 2 ng COVID. So, nabilang ko lang sa mga sinay noon na ang below 18 years old, prohibited pag-aarap sila nga magpa sila ng mga residences. No? They're alert level 2 and those establishments na pinapanugutan na mag-operate sa IATF like restaurants, hasta lang sila sa 30% to 50% capacity. Kung 30% kung close siya and 50% kung open sa area. No? And bawal din ang mga close contact sports, no? During alert level 2. So, pinar ko lang kabayan na doon, magkabayan kita sa pumalit na IATF guidelines para malikawan na doon ang ma-infect na sa mga COVID-19, ano? Mga kita sa mga COVID-19 kaya as of now, na-research na naman ang cases of COVID-19 due to Omicron virus. Action Eric, portion lamang ina sa ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Robert Bitate sa interview sang Action Radio Bacolod. Report nagikan sa syudad sang Silay. This is Action Aerotica reporting mga ka-aksyon. Taman sa Pinas, kabuton ka sa amon balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kid Action Arlo Tikara reporting live gikan sa 3rd District. Covering sang Silay, Talisay, Ibi Bagaron na manapla kag syudad sang Victorias. May gabi dira kay Sir Washington Sniper. Bao nagapaurok-urok si Sir Washington Sniper. Si Manang Linda kag si Manong Mario Berdifrado dira sa Florenceville. Gapaurok-urok manggalio. Toto Carlo Postrano Bautista, musta kada to? Ox ka lang da. Si Baljo Iboy Chiquita, upod si Gina Idradano kag Pansing Chiquita, gapaurok-urok man. Si Milili Oligo sang Banis Kapidra sa may area sang sang Tango Baraman.
si Tokayo Eric L. Fernandez. Ara man, parami na sila. Sige, alin sa report ni Aksyon na Arloticar sa Ilota sa 1st District, covering sang San Carlos, Calatrava, kag Banwa sang Toboso. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Ari sa Aksyon Norson Pateño, line number 3 sa report. Aksyon Norson, maing gabi. Good evening, Action Eric. Grabe, tirada mo, do kondisyon ka. Oo, bati ka No. pangita ka da Blano, Siguro- bati ka pangita ka da Manog Tagol, Siguro- 8 PM lang ko. Siguro, bastante ay. Oo, bastante ang luyang ang ginayugom ko sa bok. About mo ginang nami nga bulong. Amo gani ka Why niya kwanya, why niya kontra chimpo nga bulong Aksyon Oh. Nelson. Ang ano lang imo kinahanglan ang pagpanit lang blank kag paglimpyo mo lang kinahanglan no. Ati, why niya kaso, bisan gani panit, pwede mo na mausang mo. Amo gani ko Kaya balo ka sa panit, ara pa ka rin ang sikrito. O labi na Basta kuno mo lang, basta hugasan mo lang mayo. Isa ko kundi mo na ugasan. Yung hugasan mo yun, patilunan, usapon mo yan, nano ka man imo ya. Wala man magkarkakasunto mo man. Ikuan mo hugasan mo mayo. Amo gani man. Amo na ang sikrito. Si Berly Anuales, ara gali o. Ga pamatay. Oo, si Berly Anuales, ga monitor sa aton Facebook Live, kag si Raquel Di Mala, raman. Aba. Si Kuya Khalid Dalidig, araman. Ah. Daw siya ni presidente sang Muslim, bala di sa Bacolod mo. Muslim Community. community. Oo, siya din Das presidente Mansilingan? sa, Mansilingan grow? Hindi, sa Bilog na Bacolod. Okay. I think Bacolod o kung Bilog pagid nga Negros, dalayan eh. Ito siyang presidente sang Muslim community. Oo, okay. Si Diri Kuya- tamon, may ari man di mo. Si Kuya, ngalan niya ni si Kuya Khalid Dalidig. Oo. Ayaw lang Si- nga pagpamati. Si Inday Silina, gani Inday Silina, si Karen, si Catherine, Tatay Badong kag sinanay si Mama Galianes, sila Castellana, ga monitor man o. Di kita. Damo, Pamatuod lang na yan, hindi na sila kinahanglan magliso. Oo, damo niya. Mga fans tani kag mga diehard ni Saksyo Radyo ya. Oo, kagati amo gina sila yang maghahatag sang kalipay sa aton kung sige sila text block at least kabalota nga ga-monitors la. Oo, ari kat kedo nga kon nga Kasimaryo gani ka monitor man Aksyon Nelson no. Aba. Si kagawad, good evening. Mati kami subong sa imo. Oo. Beli kag Roel Selyadura kag Laika. Kagawad Isaac Perwilo kag Lourdes Libuon. Halin na kay Maylin Yusalata at Yusala kag kay Mitring sang Punta Balas, Barangay Pahanukoy. May aramang gani si Juicy Kanyiti Patinyo, pwede lang ko dilang taon ma-watch gid saya sa YouTube. Arasa. Oo, pwede gid lang ko dilang taon nga ga-report malantaw gid saya sa TV kada ko. Uti kay gusto ko yung TV ko para do artista kag lang taon eh. Kaangayan ka tan si mo. Kaangayan tan si mo kung nara ka sa dako nga widescreen bla. Daw kalimpyo sang naong bla, daw Oo. wala lang lagi ginabatsag bla no. Ang imo ni nga picture ni sang ano pa ni dali si size. Ay, hindi na naipagilamte yung picture ko ba? Oo, sa imo picture ko to kahubin pati si mo do malait ka naman. Ginatago-tago talang identity. Tagi na bisto mo ba? Sige na. Hindi guro sa kuha ni guro sa kuha ni guro sa picture ni guro. Oo, sa ano na pag-edit na naguro ta. Edit. Mayo kitang kayo ko pag-edit regards sa nasa nagimos na. Do piki aw. Hindi na yung vaccination card. Ay ni vaccination ka picture niya. Pero do mayo. Oo, do mayo sa imo di ka tsura. Do ka Pero kung i-presentar mo na sa kilig-kilig, na dagan lagas na. do ka innocente sa tsura mo di. Oo, ano pa na siya? Wala pa na buot. Grabe imutan mo ba? Hindi mo gimutaryo lang. Sige na. Report na. Report mo na. Kuhan mo gid ko. Ano na. Sige ah. Kay Carl Christian Espiso, mayong gabi. Siling mo ma-report na ko. Hindi iyado ko ka pamati si Carl Christian Espiso. Iyado ko ni ka pamati sa kay Manino yung program.
Oo, maninoy mo na gid, likawan mo pamati. O, gani. Sige. Was. Yaduhan, di ka malipat, minaw ka kay, kay ninoy mo. Harap na Lapit matik na. December, oh. Matik na. Oo, matik na. Labi na gid, lapit naman na sa sunod semana. Oo. Matik na. Miyara na. Okay, mga kaibigan. Yes, aksyon na Eric Arayay ang pila ka mga balita nga natipon naton, opisyal nga nabalag sa aton sining blatter entry sa aton sining kapulisan. Kay nagid lamang mga alas 5:30 sa nga aga, natigayon nga gindakop sa ginisa nga puwersa sa nga grupo sa nga Philippine National Police ang Calatrava ka 605th Regional Mobile Force Battalion 6 kag subong man ang pila ka mga personnel sa nga Danao City Police Station sa Maya, Cebu City. Ang pagdakop sa kaya Jobin Magbulugtong, 48 anyos, may asawa kag residente sa may sitio Piñahon, Barangay Minaotok. Ini siya ang may kaso nga sexual assault dito sa may Danao City nga ginisyo naman ni Judge Flor Amor Upor sa Regional Trial Court Branch 25 sa may Danao City nga napitsahan July 9, 2021 kag wala sa nga bill kon may bill recommended nga 200,000 pesos. Ni siya karon ang ara sa may custodial facility sa Calatrava PNP kag natalana nga iga-transfer dito sa may Danao Police Station sa Maya, Cebu City. Samtang sa bahin naman sa Maya, Banwasang Tubuso, isa man ka top 9 most wanted person ang ila sini nga nadakpan nga may kaso man nga rape dira sa may barangay Hama Balud, Pututan, Iloilo. Ini siya ang ginisaman nga persa sa aton sini nga mga kapulisan. Ang ginaristo mo si Franco Horolan Dumdum, 37 anyos, kag residente sa sitio Taipo, Barangay Salamanca, sa Banwasang Tubuso. Ini siya ang may kaso nga rape kag wala sang bela recommended nga ginatag sa iya sang korte kag ini ang ginapirmahan ni Judge Ami Alabado Arellano sa Regional Trial Court Branch 58 sa siyudad San Carlos sadtong January 27, 2020. Ang suspitsado karon ang detinado dira sa may custodial facility sa may Banwasang Tubuso. Diretso honta sa may siyudad sang San Carlos, isa man ka persona ang nadakpan sa ginisang puwersa sa makatapos sa kapulisan sa San Carlos City, 605 Regional Mobile Group kag subong man Maritime Group ang nag-aresto sa kay Mona Lisa C. May legal nga pangidaron kay kaso nga 25 counts of falsification of public documents. Ginpirmahan ni Judge Danilo Amisola sa Regional Trial Court Branch 57 sa dire sa may siyudad sang San Carlos sadtong Pebrero 13, 2017. Ang mga nasambit karon nga mga naaresto ang yara sa nagkalain-lain nga mga custodial facility sang San Carlos, Calatrava kag subong man Banwasang Tubuso. Muning pila ka mga madulong naton nga mga balita gikan sa aton nahamtangan diri sa naunang distrito. Kaaksyon nyo, Nelson Pateño, mga kaaksyon din ka man sa Pinas. Labutong ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kinaksyon Nelson Pateño, reporting live gikan sa 1st District. May kabidira kay Jay Duran. Kag ginatamyaw taman nila si Hanelo Sanzino. Wagi sa kuno ginatamyaw. May kabidira kay Hanilo Sanzino. Check attendance lang sila ni kuanay ni Jay Duran, no? Si Kurt Nathaniel de la Torre Araman kag si Mary Ann Achibar Gomiri, no? Pa-check attendance lang Liliking Araman perti si Liliking, no? Gapaurok-urok man sang pagpamati, no? Kay Joe Antan and family dira sa Sumag, may gabigid, no? Joe Antan and family dira sa Sumag. Amo man kay Romel
to sa kay Romel Cervantes Nalagon. May gabi igid, no? Kay Tita Ems Abuso, may gabi igid kay Mr. and Mrs. Tita Ems Abuso, kag kay Attorney kay Attorney Dagda, no? Pa urok-urok kita, Attorney Dagda sa Action Night Patrol, no? Sa kay Madam Nilda C. Guanci. May gabi dila kay Madam Nilda C. Guanci. Pa urok-urok man pamati diri sa inyo palatuntunan. Pagbalik na ito, balik ka report sa atong silinga Patrol 2. Kusur pa ito with action Dale Salazar. Magabalik kita pagkatapos lang sa atong importante nga mga pahibalo. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basic para nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang isang dito factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinalanon sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sining nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sulod ang Mang continuous rin ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban na bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod!
Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Pabalik diri sa ato pabalagad may gabi dira sa kay Rowena Castillo de la Cruz sang Purok Pasagana Barangay 6 kay Primo Ramonito Marino Magbanwa. Kapaurok-urok isa sa Action Night Patrol program ho. Tamyaw talan dira si Jaime Bazar. Jaime Bazar, birthday ya subong, no? So happy birthday sa kay Jaime Bazar. Halinina kay Manong Mario, kay Manang Linda Verdi Prado. Again kay Washington Sniper da. Pa urok-urok kid sa Action Night Patrol program, no? Salamat gidira sa imo sini nga pag monitor. Inday Blasada, kamusta? Sa mga taga Purok Busay Barangay Kabug. No, ga monitor gid sa aton si Jomar Balesteros Ung. Inday Blasa, si Pat Peyada sang Punta Taytay, ginatamyaw lang si Shane Pia sang Punta Taytay, alin kay Pat Peya. Randy Hilado Gonzales asang Manapla, Araman. Ang pamilya Torres sa Paranaque kag sa Valladolid, ginatamyaw lang ni Alexis Wingwing Torre sang UK. Happy birthday kay Jonar Mahilom sang Tuboso. Kay Jonar Mahilom sang Tuboso, happy birthday. Alin ina sa kay Action Nelson Patenyo. Nga naga paurok-urok man pamati. No? Kay Toto Carlo Postrano Bautista, kay Boyboy da Get Wilson. Manandara nga pagpamati kag pag monitor sa Action Night Patrol program, no? Sige. Ginatamya manggali ni Kuya Khalid Dalidig ang iya sining asawa, no? Paurok-urok man ang asawa ni Kuya Khalid Dalidig, no? Sang Bacolod Eagles Club. One of the DQs ng Bacolod Eagles Club na Kuya Khalid, Kuya Eric, ha. Halini Kuya Maki Kayong, no? Balikan ta si Action Dale Sarasar sa sining report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Action Night Patrol Field Reports. Yari si Action Dale Sarasar sa final report. Balik ka pa malagan. Action Dale, please come back. Actionary kayo na sa hapon kapin 20 ka mga unvaccinated ka mga Bacolod na nagtipon sa Bacolod Government Center grounds sa parepabot siya ng ilang siling pagpamatok sa mandatory nga COVID-19 vaccination. Sa interview natin kay Brian Valentino, 34 anyos, sa taga Bacolod, ang ilang grupo ang ginatawag nga ex-mandatory nga nagtipon kay ina para ipakita ang ilang support action Rixiban man nga grupo nga nagapabatok sa mandatory nga vaccination. Gingkaron ni Valentino nga hindi sila ginakabig nga anti-vaxxers kundi ginapamatukan ginlamon nila Action Erica ang mandatory nga pagpabakuna. Para siya dapat natagan sang choice ang tawo nga magpabakuna kag hindi pag-i-discriminate
ginehemplo man ni Valentino ang palihag sang DOH nga naghambal na kung bakunado ka man o kung hindi, pareho lamang ang matapikan sang virus kag makapanglato na. Aminado si Valentino Action Eric nga mayroon siya sang nobya nga fully vaccinated pero nagpabakuna lamang matapos nga na-pressure siya sining nga trabaho sa isa ka fast food chain diri sa may syudad sang Bacolod. Kumadumduman ginakampanya sang DOH nga safe ang COVID-19 vaccine kag bako mabulig para malikawan nga maging critical o kung severe ang sitwasyon sa tiyon nga matapikan sang COVID-19. Aring portion sang tingog ni Brian Valentino. Ang gusto lang naman mag-show sang presence kag support man sa iban nga groups nga amo na blaw nga may mga tao magaling nga against sa vaccination or may mga tao nga anti-mandatory vaccination. So to clarify sir, kayang iban nga media entities gina-label kami nga anti-vaxxers mo. Kung mawalan tao mo sa iban nga magubra sila ng ilang article. Pero kami sir, hindi kami anti-vaxxer, anti-mandatory vaccine kami. So ang push lang naman is tagaan na nila choice sa mga tao nga makapabaksin. Kag at the same time, hindi man pag-discriminate kay amo na balaw may mga storya nga for example sa isa di ka restaurant Actually, sa Bacolod. portion gilaman sang tigang ni Brian Valentino, isa sa mga nagtambong kaina sila sila nga pag tililipon. Anong ngalan sa grupo? May ngalan ni Why? Ex-mandatory, doon hindi siya actionary nga formal nga grupo kada nagtililipon lang ang mga unvaccinated kag di amo ang ila sini nga bahin regarding sa COVID-19 vaccinations. According sa ila, ika-apat na actionary nga pagtililipon kag posible pag sa mga madason tagid nga aktibidad nga pati gayon ang actionary according sila ti ang ila sining ehemplo ang palayag man sa DOH nga may mga fully vaccinated na actionary nga allegedly ginabawian man sang kapuhi apisar nga fully vaccinated na. Sa dugang pagig nga baita sa patrol, ang Negros Occidental Police Provincial Office nagpanguna sa mga provincial kag city police officers dito sa may Western Visayas nga may pinakadamo nga nadakpan nga mga wanted persons sang 2021 sa record sang Police Regional Office 6. Nagapag-action na kami 5,751 ka mga wanted persons nga may pending arrest warrant ang gindakop sa bugos nga Western Visayas. Nadakpan diri ang 883 nga ginakabig most wanted persons or MWPS kag 4,868 nga ginakabig nga other wanted person or OWPS. Nagapakita diri sa records ang PRO 6 nga ang nokpo nanguna nga may nadakpan nga 287 ka most wanted person kag 2,380 ka other wanted persons. Mga balita nga natipon sang patrol ang ka-action niyo. Action dahil sa nadama ka-action sa Ningaman sa Pinas, labutan kasing awang balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Good night, ka. Salamat Kid Patrol 2, may gabi nila sa kay Dondon Piliado Iliken. Very open, nakabusa kapag pangalagad sa Action Night Patrol Program, Sabado Night nga presentation. Mabalik ini sa Lunes. O po diri sa aton nga mga patrol unit reporters in action nga nagpangalagad karon nga gabi, Action Arlo Ticar, Action Nelson Pateño, minus kay Action Roger Guntib, no? May importante na siyang aktibidades karon nga gabi, no? Upod kay Action Dir Salazar, back to back sa itong piloto, Action Papang Nixon Tahom sa Patrol 2, News Center Action ang Defensor, Technical Partner, Studio A, Broadcast Engineer, Joe Macairan, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Talong Ciudad Sang Bago, si Broadcast Engineer, Edward Balico. Sa ngalan sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagad ng Korman Action Night Patrol Program ko naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat at is magtulog, magpangamuyo, sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo, sa Action Radio Bacolod. Happy weekend, God bless the Philippines. Mga ka-aksyon sa di ka mga bayan sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Good night.
Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon